Ginpanginwala ni Senator Imee Marcos nga siya ang yara sa likod sang tuyo nga pagkakas kay Senate President Sotto III sa posisyon. Sa iyang official statement, ginsiling sang presidential sister nga bisan ang minority bloc ang makapamatuod nga isa siya sa mga katapusan nga nakahibalo sa tuyo nga kudeta. Ginpanindugan man sang senadora ang gintuyo nga kudeta ang wala naangot sa pagpahalin sa ila o kun sa iya bilang chairperson sang Senate Committee on Foreign Relations. Sa pagkamatuod suno kay Imee, sa ginhatag sa iya nga mga komitiba bisan nga hindi man siya katapo sa majority bloc, tumanggid ang iya nga pagpasalamat sa Senate President. Matandaan nga si Sotto mismo ang nagsambit sang pangalan ni Imee nga amo ang nagpanguna sa tuyo nga kudeta. Apang napaslawan, bangod kulang sila sa numero sa minority. Matandaan nga una na nagpathag ang Senate leaders nga ginkakas si Imee Marcos bilang chairperson sa Committee on Foreign Relations. Bangod, nagkasugod ang majority bloc paagi sa caucus nga ini nga major committee dapat nga pamunuan sang senador nga halinman sa majority bloc. Antes ni, may 15 ka mga senador nga nagpirma sang ginaproponer nga resolusyon nga nagapakamalaot sa mga pahayag sang Chinese Embassy batok sa Filipino officials. Wala nagpirma si Imee sa among nga resolusyon apang nagduso siya sang iya kaugalingon nga resolusyon nga nagapanawagan naman sa mga opisyal sang gobyerno nga maghagan-hagan kag mangin professional suno sa iya kung may mga statement kaangot sa isyu nga may kangtanan sa iban nga mga pungsod.